Sige ha, halaha, obo sa ang ayuda sang gobyerno. Ipanahor, itagal sang inyo nga ilim nun. Ang iban nga kabalan, mahambat, ano labot mo? Kay suporta ini sa amon sang gobyerno. Hoy, basi wala ka kabalo, kwarta ina nga ginabayad sang tax sang mga tao. Gani, kuya-huya man ka mo, mga tungaw nga daw mga alipungaw. Pero antes ina, miyagaw. Lugar kung diin, kampyon ang mga simbahan, maayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpadayon nga paglandaw kapag suporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Ang budlay kay pagbogtaw nimo sang aga, may mabatian ka. Sa ulo sang nagabaga nga mga balita. Mga iloy sang puloy-an nagkaladakpan nga nagatong its pagkatapos kuha sang ayuda. Mga amay sang puloy-an pagkatapos ang kuha sang ayuda nagkaladakpan kay nagtagay sila. Music to my ears. Kanami pamatian. Mapamangkot ka na naman din ang mga utok ninyo. Sabat diin. Ara naman sa dapa-dapa. Di na naman makita kung diin. Ay ambot na lang. Wala sila yung problema. Chill, relax. Wala problema. Kita siyempre gahulat lang man sila. Pagtapos, inom yan nila. Itong its nila. Imbes nga dapat ipamakal sa mga kalanunon nila. Patsinda bakal bugas kag uga. Unahon pwede lang inom kag tungits. Kaya siyempre sadya. Gani para sa inyo. Pamati ka mo. Unahon ta si Chay, Porita, Purisima. Aga pasang banwa nagtungits na. Chay. Palapit. Pamati. Nga agin una mo pang tungits. Kung naglakat ka ba sa tindahan, na makalsang pwede ninyo kalanon, na makalsang pwede ni mo lutuon. Napungko ka na ka magtungit? Enjoy, lingaw-lingaw mo yung imo gusto? Ay, kampiyon ka. Pagkatapos, kung mapirdi ka, namo ng problema. Ay, kung wala ka na kwarta, pagpuli ni mo, pinanghaboy ang kaldero kahit wala ka mo sang tilig-angon. Pinanghaboy mga kaserula kahit wala ka mo sang sulod-anon. Pagabot sa imo nga bana, painitan mo pa, banatan mo pa, kagyaw-yawon mo pa. Kasi siyempre wala ka na sang kwarta. Wala na ka mo sang inugbaka sang inyong kalanon sa isa ka bulan. Okay? Di nagkatong utok, sabat, dapadapa. Ikaduha. Choy Berto Hobogero. Aga pasang banwa nagtagay ka. Lapit, pamati. Ginuna mo pang imong mga barkada. Tagay-tagay, shot. Chill, relax. Sadya. Pagkatapos, baka kasang inom, nagkalahubog ka. Gairarikis ang agi mo puli. Pagabot sa balay na mobod ka pa sang patos, ang inyong aging sumsuman, nga pansit kanton kag kanon. Ang problema nga malala, kaya pagkakita mo kay Mrs. gainit ang imong ulo, ginkastigit mo. May mas malala, kaya pati mga bata, ginpang dalahig mo pa. Wala sila kalabot-labot. Baka pinangsapote ni mo sila. Dinautok, sabat. Aras dapa-dapa. Ay, ambot na lang. Gani para sa inyo. Chay Porita, Purisima. Pamati. Choy Berto Hobogero. Pamati. Amuning dapat nga himuon sa inyo. Inang kwarta, ginapangabudlayan. Dapat antes ihatag sa inyo pangabudlayan ninyo. Gani ang inyong himuon amon. Mga karbaw, papahuwayon, sila naman ang pachil-chilon naton. Berto Hobogero, takdan ikaw sang arado, paaradohon sang talamnan kag kampo. Chay Porita, Purisima, sunod kay Berto, kay ikaw mananom sang humay kag tubo. Tinunto ng inyo. Mahulat lang ka mo?
Diyos ko na mga CEO ba? Bot na lang. Dinautok? Sa bat? Dapa-dapa.